Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Ang iyang nga pamangkot ni 717, sila niya Kuya Hilandan kag Mami Flor. Diin ang mas maayo, ikaw ang nagpalangga o kon ikaw ang ginpalangga? Siling ni 00, siling niya kagaina, siling niya, mas kung ako papilion, Kuya Hil, mas maayo yung ako ang ginpalangga. Kay kung ako ang ginpalangga, Kuya Hil Andan, pwede kuya makapabugit-bugit mo. Amo ni nga bal. Siling naman ni 551, nya Kuya Hil, mas namian ko yang ako ang nagpalangga. Bahala, hindi ako plangga, basta plangga ko siya, Kuya Hil Andan. Alright? Siling man ni 3081, nya Kuya Hil, gusto kuya balance palangga ya ko kag palangga ko man siya. Alright, sige. Amo ning tatlo ka mga balasihan naton mga kabyanan. Pero ikaw abi Mami Flor, kiti babayi ka man. Sa imo abi, ano abing imong opinion sina? Diin ka abi sa ikaw ang ginpalangga o kon ikaw ang nagpalangga? Ako kun sa ako ng Kuya Hil. No. Mas bintaha ay nga ako ang nagapalangga sa iya, bisan di ako palangga. Nga abi nga. Di kay biskan ano yang himuo niya, mapasensya ko lang sa iya kay man palangga ko saya mo. Sang siya ang nagapalangga sa ako nga lain ang ginahimo ko, tapos di kalaway mayon na iya nga ako ang magpalangga sa iya. Ay no, te amo na imo niya ikaw amo na yang ako. Mas namian ka nga ikaw ang nagpalangga. Ako ang palangga sa iya. Ba, perti ha. Te example labi karon, bisan ano yung nangin nagbabay nangin ano to siya, nangin chicks boy siya be, te planggaon siya ka. Planggaon ko sa Japo niya. Wow, grabe. Te bulahan galing gugma ni Madam Flor no. Mga kabiyanan. Te bisan gina ano na siya, okay lang gyapon kay basta siya ang nagpalangga, ba mabulubudlay ni. Di mas binta nga ako yang magpalangga sa iya, bahalaan ho niya ko basta kay palangga ko siya. Amo na yang imo ya. Amo na yang ako. Ang ako niya Mami Flor lain, gusto ko ya akong palanggaon. Oo. Tuod na. Kay abi mo kung ako ang iya palanggaon, mas matun-an ko pag siya nga palanggaon ko siya Kiti masiling ko lang palangga ako ti syaro nang hindi ko man sa balusan sang pagpalangga. Hindi ba? Kay man nasanay na ko yung ako nagpalangga mo, dason puro mo lang palpak. Gusto ko ya nga ako yang palanggaon. Ano naman ang palangga? Oo. Kiti kakapoy ning damo ni makarelate sa aton topic mo, you know what mga kabyanan. May mga bagay kung kaisang ako gapatigid man ko Mami Flor mo nga siyempre kung palangga mong isa katawo, ang tanan himuon mo, di ba Mami Flor? Di ba mo nang imo gipili, ikaw ang nagpalangga. Ako yung nagpalangga sa iya. To aberman pala hubog siya da, aberman nga babaydor siya da, aberman nga ang tanan nga do ginakanggilaran siya sang iban, ang pamatsyag sang iban siya, pananawan siya sa iban sa lawayon kagi daw ay klaro ang kabuhi niya. Pero kay ikaw yan ang nagpalangga, pamatsyag mo yung gapon, nami siya gapon Mami Flor. Grabe, no? Amo na yung dako, ganyan pagtulunan ta, diba? Kay kung ikaw yan nagpalangga, handa ka mag-sacrifice. Sacrifice. Maghanda kaya magsakripisyo, mga kabyanan. Ti karon abi, masiling abi siya karon ti day, kay ti plangga mo man ko day. Balikan ko tong ex ko. Oo. Kay ti balumang ko nga handa mo ko yung gyapon batonon day. Di okay lang na siguro. Balong ko man sa dahil na.
sabton ko man sa Kuya Hil nga, Oh. kundi ng kalipayan mo, kalipayan ko man. Ay tungod palangga ta ka. Aba, perti nga abilidad. Hala! Amo ning pagpalangga ni Mami Flor nga kabudlay mga kabyanan sundon mga ka-ES, ha? Nanay Inday Posadas, ano tong matugda mo? Oh. Kinanglan ang pagpalanggaan ay balance. Kaya kung hindi balance, kundi ang isa to mangyariga kaya wala siya palangga sa asawa. Ang asawa naman, mangyarido kaya wala siya malangga siya bana. Kinanglan balance para wala siyang may makasalakilan doon. Wala. Amo na siya sa akin. Exacto na kay todo no kay kung hindi balance luoy kitong isa. Luoy kay to. Ayaw ng balance, kaya forever ang inyong pagkuyo. Wala ang isa, wala na ginhawa. Pareha ba sa aton kilala nga ang yabana nadula na pero siya subong dalaga lang gyapon. Okay lang na yan. Nakakaagi naman siya. Oo, gani. Wala na. Ti dalaga liwat eh. Walang na yaman to. Gani, ti gani dalaga liwat eh bla. Ate ho. Ako na tira. Ako na tira dada. Gani, galagaw gani bisan diin-diin lang eh. Amo nang nami gani kay nga sa aton kabuhi ya. Ti wala man tayo nagkulang sa mga partners dati karon ko na nauna dula ti kundi ikaw ya imo iyan ang gapangabuhi ka lang isang insakto kag maayo nga pangabuhi hindi blanay. Oo Nan. Ari na nga atong problema mga ka-ES. Buksan ta na ni mga kabiyanan. Tawga lang ko Kuya Hil Andan sa kay Junjun sang Negros Occidental Kuya Hil. Hindi ko gid ma-mention ang akon nga lugar kung taga-diin ako kuya kag hindi ko man ma-mention ang matuod-tuod ko nga ngalan tungod kay very sensitive sa natabo sa akon kabuhi Kuya Hil Andan. Pag gusto ka mo kung i-judge ninyo ako Kuya Hil kung ano ang paglantaw niyo sa akon. Ako si Junjun, nagaedad sang 19 anyos kuya. Kuya Hil Andan, ang akon nga problema nagsugod ini sang nangasawa liwat ang akon amay. Bugtong lang ako nga anak ni tatay kag nanay Kuya Hil. Sang napatay si nanay, nag-edad ako sa dosang 17 anyos. In short, kuya, Mami Flor, nabalo na ang amay ko. Kahubin pa sa iya, Mami Flor, kag Kuya Hil nga nabalo. Gani nakapangasawa siya. Kag ang iyang asawa, nag-edad pa lang sang 27 anyos. Nagtiner sa balay ang iya asawa, Kuya Hil, kag si tatay. Si tatay nagaobra sa construction. Kag kada simana lang gid siya mapauli, Mami Flor, kag Kuya Hil. Isa kagabi isa to, Mami Flor, kag Kuya Hil. May nabatian ako sa kwarto ni tatay kag sang iya asawa nga daw may inugayong. Inugayong ba si kun guro na sakitan o nano na stima nga nag-ugayong. Basa ng gano'n na buhanon. Kasi gidaman ko. Pero wala da si tatay Kuya Hil Andan, Mami Flor, tungod lagi kay si tatay nag-obra sa construction. Gin panilagan ko gid kuya tungod nagaangat malang ang piertahan sang kwarto nila ni tatay. Nakita ko gid ang akon stepmother nga nagatakod sang headset sa iya dalunggan kag nagatan-aw sa iya nga cellphone kag ang iya nga kamot ara sa private parts sang iya lawas. Nakabatsyag ako Kuya Hil sang lain katama nga pamatsyag. Tapos gini. Kuya Hil Andan mapati ka kag sa hindi Mami Flor.
Wala na ko nang irakira pa tungod kay perte na gid kalain. Sinulod ko ang akong stepmother sa ila kwarto ni tatay. Kagdayon ko kakupo Kuya Hilandan. Why man siya nangakig? In short, natabo kami sang gabi nga ato Kuya Hilandan sang akong stepmother kuya. Kag nagsulit-sulit Kuya Hil. Sang primero okay pa tungod kay daw na baton ko pang ara si tatay. Pero sang sinilang Kuya Hilandan every time nga magpauli si tatay kag maghulid sila nga duwa, nagalain na ang akon buot. Nagahibi na ako sang sekreto Kuya Hilandan kag daw gusto ko na nga tabanon ang asawa ni tatay. Kuya Hil, naluyag ako sa asawa sang amay ko. Tungod siguro kay nakatilaw ako sang manami kuya. Ginkumpronta ko siya kagin prangka. Nga bayaan na lang namon si tatay. Siling niya Kuya Hilandan, wala siya kunuluyag sa akon. Ang iya lang, akon wala si tatay, may paotwasan siya Kuya Hilandan. Galing kay ako ang pierde kuya. Tungod kay naluyag ako sa akon stepmother. Ano ang himuon ko Kuya Hilandan? Hasta subong nagasekreto kami nga duwa. Kung wala si tatay, kami ang mag-asawa. Pero kung nara si tatay, insakto na lang ako magpatulo sang akon mga luha. Puligin ninyo ako Kuya Hilandan kag Mami Flor. Kabay pang matagaan ninyo ako sang Laygay. Ako si Junjun sang Negros Occidental. Mami Flor, kung ikaw abing maglaygay sini, ano na abing matugda ta sa istorya ni Junjun abi? Ang ako nanda Kuya Hil. Oo. Kaluoy man siya nga wala man sa sing iba nga nabatyaga nga gugma kundi ang stepmother yaman nga kabalo sa nga daw hindi na ya pwede kay kalibin na sang amaya. Daw pariho na lang na nga daw gintunto yaman ang pursukso yang amay. Correct. Kung ako na ya sa iya, ang mahambal ko lang ya kay Junjun. Junjun, oh. Mas bata ka pa, damo ka pa makita nga mga babae. Kung ako sa imo, mapalayo ka da sa imo panimalay. Ay para nga hindi ka masakitan. Kung ano ang makita mo, kung maabot ang amay mo, kag ang inahimo sa imo stepmother. Gini na kondisyon sa ganin yung sang, di ba nagprangka to sa kay stepmother niya nga. Abi naluyag na ko sa imo. Di na kondisyon, sige lang bala, hindi na namang luyag. Nang importante kung wala dis tatay mo kita. Daw maayo lang Kuya Hil. Nga hindi sila maabtan sang amaya. Bikon kalimbawa, gabi maabot ang amaya. Kag wala sila kabalo, maayo man yang ila dito ya yung paas nga duwa. Pagtulod sang portahan sang amay niya, makita sila, ay ano ang mabatyagan sa iya amay. Magguba ang relasyon nila nga mag-amay. Isa pa Kuya Hil, ginprangka man sa saya stepmother nga wala ya ang wala luyag. Ang wala nga, benepisyo lang ang ginakuha. Ang iya ginakuha niya lang yang nga malingaw iya kaugalingon. May pautwasan lang siya. Yes, so isipon mo na Junjun ang ginhambal sa imo stepmother. Ginhampangan niya lang kas na kag tapos kalaway nga duha ka mo sa imo stepmother nagtunto sa amay mo. Dos ano bala sa kasakit batyagon nga ang amay mo mismo among gintunto mo. Correct. Kung ako si imo Jun para malikaw kas ng babaye kay masaluyag sa imo kay ginhagad mo man sa gani nga magnakat ka mo na malibad sa kay sa luyag sa imo kay ang amay mo ya among naluyagan niya. Magpaiway ka kay kahubin pa man si imo, ikaw mismo ang manaog sa inyo panimalay. Para likaw sa dako nga problema kung mahibalaan ka mo sang amay mo. Amo lang gina ang mga buhat nimo Jud, magpalayo ka na lang gidira. Kay isipon mo kahuluya kaayo nga ikaw mismo nga bata amo ang nagtunto sa puso mo nga amay. Kabalo ka wala sang aso nga matago mo. Wala gid. Amo gina, di ba? Tuod man subong ung ga-enjoy pa ka mga duwa. Eh siguro excited ka na kung malakat sa tatay mo. Iti, maangkon mo sa liwat mo. Pero ano lang na bala nga mabatyagan mo. Hasta nananggid nga magturok gid sa imo tagi pusoon nga naluyag ka. Ti sa pilakado anong gwa mo. Galing kay may ang lalaki, Mami Flor,
ma-detect na namon mo. Mm. Kunyari karon abis tatay mo abi karon ga suspect na sa imong stepmother. Oo. Ga suspect na kapangimon-ngimon na. Ti masalang nga abi karon nga malakat kus construction to mo ni. Gali kay nanilag lang. Tapos why gina-expectar nga ikaw gali ang iya madakpan bla? Oo. Ano na gani ko yahin? Anong batsagon mo? To? Gani ka laing gid batyagon John nga ikaw mismo nga bata ang nagtunto sa amay. Sa amay mo. Oo, purti ginakalain. Kung ako ya si imo, magpaiway ka. Kag ikaw mismo yang magpalayo para malimtan mo ang babae nga natubuan mo manghigugmaon. Kay kadamo pa sing babae ka bata pa si imo. Correct na. Kaya abi mo mga kabyanan, amo na siling ko gani. Kung nagakabuhi ka kung nasasala, makuanan tigid mo, madakpan ka. Madakpan ka. Ang lain lang may karma na ya. May ara nga nagahulat nga hindi naton ma-explicar kung ano inang ginahulat naton. Kay man kung ano kuno naton ginahimo, may balik na mo. May balik na kuya. Kung malain ang ginahimo ta, ang balik na malain man. Kung maayo ang ginahimo ta, ang balik na maayo man. Anyway, hindi ta siya mabasol, Mami Flor. Kay man nagtubo ning gugma so mo. Man ining ining babae nga ngani, amo ni taning dapat yun naton nga inang babae, amo lang gid ang nagdaldal kay ang iyan ang kahidlaw sa noon nga dason way ni siya naluyag sa papa mo Junjun nga tudtuod kay nga huway na gid kay kun tudtuod ning luyag ya sa amay mo hindi yan ang pagtuntuhon. Debla, Mami Flor. Amo na gani daw ginhampangan ng kamus na babae amay mo pag ikaw. Aton anay analisahon, Mami Flor. Kadumdum ka nagambal siya nga nagatakod headset ang iyang nga stepmother kag nagakwanto sang private part so kunabi. So siguro ang babae ito gipunggan niya man guro katiga sariling sikap na lang ito di na makasala bla galing kay Inis Junjun isa man nga nagtukib sa sekreto sang iya stepmother. That is why nga siling guro sang stepmother ti ari na giniti sige na lang asa nagsigi-sige na lang wala Mami Flor kung sa akon man side kuya daw gintuyo guro si stepmother daw isa kay nga angkat ang pertahan wala ya ginlak ang pertahan sa iya kwarto kung mahimo siya nga amo na abi siya kaugaligon nga wala ya gintrangkahan gakambya abi siya gakambya in the dark kabe gintuyo guro nga kung masilipan sa iya umanak may pautwasan siya daw mamatyag daw hampangan sila nga mag-amay sining babae. Guro kay man kung gihimo kagin man sang kambya on the dark mga kabyanan. Dapat manirado kana dason babae ka pa naman ang imo upod manak mo kag sultiro na niya. Di ba? Ugaling kay tuod no sa aton mga analisar mo lang ni. Pero amo ning natabo nga nadakpan sa sang iyang manak nga nagagamit sang headset kay naga imagine so natubuan man to sang reaction si Junjun nga wala yan na napunggan until nga naglabot sa punto nga naghimo sila sang taksi mga kabyanan ang mabudlay pa kay sige na lang gid nila kiti example tigis Junjun masaling matong ati dumayo ni siyempre bala kabi hindi tayo mo na mabasol pero anyway kinanglan na ganyan di ngoro ni mo dyan magpalayo da dyan kaya every time nga ara ka da magsulit-sulit ng matabok tapos masakitan na pug ka kay sila man itatay mo kaya kay kaluoy man bala sa ulihi nga basi kung wala ka da mangita na po ning babae sa lain na po. Anyway mga kabyanan na may natabo ni Mami Flor mo nga isa ka sitwasyon bala ining isa ka sitwasyon nga nagdala sang kalain sang buot sang sa bagay duwa ganito ka mag-amigo lang duwa ka mag-amigo lang nadakpan sang amigo niya ang iyang amiga nga ginasubli man sang amigo ya naguba gitong relasyon Mami Flor ya guba gid siya bilang pagka best friend nila pagka nila guba gid how much more ang mag-amay amo gani na Kuya Hil ang ginahambal ko kay Junjun nga
magpalayo siya para malipatan niya ang babae kag hindi man maguba ang relasyon nga duha nga mga Yes. So, kay hindi sa tanan nga oras Kuya Hil nga magsalig si Junjun nga hindi sila madakpan gid sila sa iyamay. Correct. Kaya amo na gani nga sa nasiling tana, may mga bagay kung kaisa ma-detect na niya sang partner mo. Labi na kon daw naglain na ning partner ko. No, di ba kay maguba nang imong style, style. Maguba na. Ang imong style si mo ba na? Gulpi lang nagliwat. Sling ni mo ba na do nagkuha na siya. Do nag-improve na siya na, no? Kag ko ng lalaki man nga nagabisyo. May balaan man sa mga babae tungod kay masiling man tong lalaki nga amo ni balaw sundan niyo. Masiling dan, ha? Doy man talaga himo na nga mapasunod ka sa ako na ano nang ginahimo ko man di ba? Normal bala ini Mami Flor kag Kuya Hilandan. Ang akon bala mama ti kami edad na siya Mami Flor kag Kuya Hil. Hindi na siya magkaon dungan sa amon. Manago na siya Mami Flor kag Kuya Hilandan. Manago na siya samtang kakaon siya ang lain pa kay ang bahaw mo itong ginakaon niya. And then pagkatapos niya kaon, manugid-nugid na sa bla Mami Flor nga way siya namon ginapakaon. Ti normal ni blaga kalatabo sa akon mama. May edad naman abi si mama Mami Flor. Anong buhaton ko na sa yaman? Tawag lang ko kay Tunton gapamati ko sa inyo permi programa. Sa imo Tonton no, hindi mo manggid malikawan ang mga edad nga mga tawo. May ara na nga daw ulibaro na sila paminsaron. Hindi mo gid na malikawan kinanglan sina sa imo Iloy. Pagtatap na gid lang kag angga na lang gid ang himuon niyo. Correct. Kay man damo na kaayo mga tigulang nga ako na panilagan. May ara gid tigulang nga daga ulibaro na gid ang paminsaron. So, careful kita sa mga tigulang Mami Flor kay ang mga maedad, hindi tigulang, may edad lang. May mga edad na sensitive na ni sila iya. Tapos dali lang na Kuya Hil magsunggot dali lang istorya. Inabalang kisa. Dason the way pud ta maghambal bala basi bugatan man sila. Pero may mga may edad niya do ka burang kinta gid bala Mami Flor no. Ka mga kwan. Siguro ang imo lang na buhaton Tonton. Dugangi pag mo pasensya kay mama mo, no? And then advice gid ma abi ma nami gid ang kaunon mo ma ang init nga kanon. Nasundungan kita kaon para nga mabantayan na mo na ginakaon mo kay basikon bahaw na o panos na tiway ka balo. Dason kung ginagutom ka pagkaon para nga hindi ka maghambal nga eway ka kakaon kung ginagutom. Dason nami ni Blatonton baklan yung vitamins guro. I-vitamins siya and then gatas abi kay adason tagaan sa sang iyagid niya ano bala kung may baklon siya makabakal siya no kay kabudlay ning amo na blang kinakasami niya kaon sa manago sa bahaw yang inakaon so kinanglan nga ang aton nga mga nanay kung may ulo edad na tinguhaan tang hindi kita makapasakit istorya. Kay dali lang gid na Kuya Hil maglain ang buot nila may mga edad nga mga tao. May edad na. Sige, ari pagid isa ka tagaan-ta pagid pagtamod mga ka-ES. Ining isa ka pamangkot mga kabyanan nga siling dere isang pamangkot. Tawgon ta ni siya kuno kay Dominador Mami Flor, no? Si Tatay Dominador sang Sagay City. Siya Mami Flor kag Kuya Hil, kita ta na ka mga duwa sa Facebook. Ano gid ka pamati ko sa inyo, tikita ta kamo yung churros Facebook, tayo naman tayo gwapo man tayo. Gwapo man tayo. Sa amon balay da mo bisita, puro daw ay lahit sura. Gani ginhambalan ko si tatay nga tay gwapo ya kita. Wala yung kanta lang. Anyway, ang pamangkot ni Tatay Dominador 75 years old sa Mami Flor. Nakita na kami sa akon nga ex. Ang ex ko Mami Flor kag Kuya Hilandan. Why naman siya bana, balo naman siya. Pwede ba ihan kami ni? Kay totoo lang nabuhi man akong napatay nga gugma Mami Flor kag Kuya Hilandan.
Ang akong ex katubo-tubo gid ako ng edad. Daghan na pod siya mga apo na pero wa na siya ibana. Ako pod wa na man pud ko'y asawa. Na ako karon gatiner sa akong anak nga babayi. Iyan taon ko gi atiman po dire. Nya sus mahuya man ko magsulti sa akong anak nga magminyo pa ko. Pero matay kaminyoon pa biya ko mamiplo. Musaon ko maning akong gugma. Ako na lang kaning ipagkaon sa bakunawa. si kuana ako tawagan ko kay Tatay Dominador. Alright, bow. Dumduman kong kanta sa ang gugma sang mga tigulang. Daw sa igi nga nagakamang. Nabisanan nun mo sang tikwang. Mga piyot gid sa kabataan. Bow. 75 murag hindi pa maginiguwang 75 Mami Flor no? Mas bintaha magiging sa akon lang gid side. Butyag mo na ang imo ginabatyag sa imo bata. Ipautwas. Ipautwas mo nga muna. Kay lain manggid. Ako wala ko gakwano nga muna. Kay lain manggid tay nga may nagatatap sa imo. Kay may ara isa ka bagay gid nga hindi mahatag sa kabataan sa ilang ginikanan. Correct. Para magtatap lang gid sa imo ang mahatag sa kabataan, hindi pud sila nga asta gid mintras. Kay pareho man lang kamo nga wala na sing salabton sa pangabuhi, kay may mga edad na kamo kag isa sa inyo way na bana kag wala asawa. Kun may gugmaman ang imo ex sa imo, sige ipadayon mo kay para gid lang ini na sa isa ka bagay natay ang ginalagas nyo. Kundi sa inyo na lang kaupod sa inyo kabuhi. Correct. Kita lang manlain gid man abe. Kung ikaw tatay nga gahigugma pa kagatong ex mo. Tapos sa tion sa kagabihon bala. Wala ta man na ginapabot ni mamo gina nga kun ano matabo. Kundi ang punto da may sampiton ka, may tawgon ka. Ti mambalbi mo anak. Tiari man kami, that's why ari ganas balay. Muni. I don't know, pero kung mag-consumption ka naman lang, hindi matagaan dyan sa imo gugma, much better siguro nga isugid mo sa imo anak. Parang imo anak, makapaminsan kung bala. Okay ka pa, kasi siya man na makakita kung kaya mo pa maghigog maliwat. Diba? Kagang ex mo, nakon okay man siya exadto nga magdanay sila. Kinaluyag man gani ko nung ex gapon sa iya. Ibungat mo sa imo bata, isugid mo nga muna kay para nga makaintindi man ang bata mo. Imo explikaran nga hindi sa isa ka bagay nga magpangasawa pa ko kay may edad na ko. Kundi ang gusto ko lang katuyuan ko lang. Nga laing gid may istoryahon ko kag kun anong problema ko may ara ka mo kabataan ko pero laing gid nga may matatap sa imo labi na kun magbalatian ka. Lain gid nga may matatap sa imo ikumpara sa kabataan. Correct. Amo na ang ako kung ihambal sa imo bata nga amo na. Nga magtig-upod ka, magpangabuhi ka liwat iskan may edad ka na. Sige. Ayos. Ako naman niya problema ni. Ang pamangkot ko ni. Anong malaygay nyo sa akon man para niya sa kabataan ko kag sa akon. Sa totoo lang gibla ko Yahil kag Mami Flor wala is-isang bana ko. Ako wala man. So gasalig lang ko sang ihatag in taon sa akong mga anak. Galumon ko di sa ila kay ang duha niya ka mga utod ni sang bata ko ato man sa Cebu. Hindi man ko dito kasaho kay kagaho dito. Pamanang diri ko sa Janay. Ahay, Mami Flor. Kag Kuya Hil, may lang kun ara ang bata ko kun wala. Pero tigidya kadalok-dalok sang umagad ko yang babayi. Kaso nang malain pa kay kung kay isa ginambalan niya nako nga kulang nagit kuno katama ila budget. Ti ara pa ko bala Mami Flor kag Kuya Hil. Ti mano ko ni man gusto ko biyata na mag-isahanon ay kay hindi na ko gusto makabati istorya. Puligin niyo ko ay nanay string ni sang Janay. Ay no, isa na sang kanibang mga umagad ba? Tiyan mo ba? Direct to the point mga umagad. Di mo katilaw lami, wala ilang anak. Muning Kuya Hil ang pinakabait tuod basyagon sa isa kaginikanan. Nga ginaamo na no.
Pero may right ang bata ya Kuya Hil magsagod sa iyo. Kung pinsaron gid lang may ara ya may rason ang ya bata nga laki nga magsagod sa iyo. Galing kay kain gid abi ang umagad nga nagabilin sa inyo panimalay. Kay guro way manggid guro pili sa bata sa unang mga sahi nga hindi dalok sa pigado ka tayo kundi lang dalok balaw. Suno wala gid is bala. Amo ni ganing pinakapait Kuya Hil. Magsalig lang sang nagatigulang ka nga wala gid is. Oo, kay kun wala gid kaya kuhaan. Kag wala gid sing may maabot sa imo yang nga bulig sa bisan sa kada bulan. Amo man ako Kuya Hil, wala man ko is. Di pwede pa man nakahulog remittance siya. Abi mo ang mahihimo ni nanay. Way man buhi pa ni iya bana. Way na. Way na. Kung ako ni sa imo na yaya. Diba maglain ka na lang. Kung ako lang gid sa akon lang gid balaya. Paminsaro mag-amo man lang nga akong kaupod sa akon panimalay. Nga ginadalukan ko. Hindi mo gini mabatas na nga maglain ang buot mo kag iluha sa mata mo ang nakatabo. Correct. Kung sa ako na nga maay pa nga maglain ko, abir man sa kubo-kubo na lang ko mag-star basta yang hindi lang ko makabati istorya pirmi nga lain. Nga hindi magsakit ang akong dughan magpamati. Kasi may mga pamilya man kapag pangayo-kayo bulig. Dasun tatlo bilog kabataan. Ang duha ato sa Cebu, ang isa ras dyan ay. Naton pangitain nyo ko bibalay nga sarang ko maistaran. Nang bisan gamay lang, at least ako lang isa. Dasun di ko may hatag ko sa akong taga-tagaan nyo ko Ni kundi magpangita-kita ka sang masarang nga mga ang nasubuan ko lang mo. Ang nalainan ko lang galing kay basi-basi din po mga bata nga buhi mo sa kaugalingon mo. Ti may lang matatapan, may mangindi. Ti sang sigano ko ay mag-antos man Japon. Nang nanay string abi nakabudlay lagi kay basi bala ang bana bala maapin sa asawa. Tapos amo na guro Kuya Hil nga wala lang sa kapanugid. Patuduhi blay mo radyo na na-string kay kung gapamati ng imo umagad. Kung timingan niya makabati ni kiti ara man sa Facebook ni. Pa-search mo lang say kay Kuya Hil amo ning adlaw. Ipa-forward mo lang na. Kung gapamati gining umagad mo, ikaw bladay, nas totoo lang day. Kung palangga mo bladay ang lalaki day, palanggaon mo man kung sinong ara sa iya. Di bala Mami Flor? May ginikanan man may ginikanan ka man day mo. Hindi ko magpating way ka ginikanan Kamay man lang sang kaon sang tigulang. Hindi na ta magbasis kaon Ang basihan taga dita katilaw nami kung wala ugangan. Itis. Kung sa bagay. So yan halin mo monano ka man mo ya dayman. Ito totoo man Mami Flor. Yan ay practical lang advice akon. Nga abay nga dalukan na ginabing mga ugangan ta kidra na ahlin na nga to niya gina ano na di ba Mami Flor? Kung sa bagay gani lagi na iya obligasyon. Sa ila ya ginikanan nga sila ang masagod. Kulang sa tago. Ari na nga ton nga problema Mami Flor. Da mahamot kita. Nga daw naluoy kita sa sitwasyon sa nga problema Mami Flor. Nga aman. Ining nagpadala sa aton problema, tawgon ta lang ni siya kuno sa kay June. Sang Negros Occidental. Wala ya ginbotang tagadiin siya. Gin-share lang ni sa aton messenger. Kuya Hilandan kag Mami Flor, tawagan nyo lang ko kay June. 25 years old kuya. Nag-obra ako isa ka security guard. Sikyo pag Mami Flor delikado ni may shotgun. Sikyo ako sa isa ka subdivision. Sikyo ako sa isa ka subdivision Kuya Hilandan kag Mami Flor. Nag-board lang ako kay ti layo man nga among lugar, ti naga boarding house lang ko. May nakilala ako nga boardmate Kuya Hilandan kag Mami Flor. Tawgon ta lang kay Nini. Si Nini 23 years old. Magulang ko duha ka tuig Mami Flor kag Kuya Hil. Ang istorya mong ni Nini. Tuparay kami kwarto nga duha. Samtang tuparay kami kwarto nga duha, makita ko gid Mami Flor kag Kuya Hil ang nagakatabo sa iya. Kada gabi gahibi siya bala Mami Flor ag Kuya Hilandan. Hindi ko pa siya kilala. Kaya nagapanagsad pa ko kung paano ko siya mapamangkot bala Mami Flor. Kuya Hilandan. Isa ka bes.
nagahibi siya nga nagatalikod sa amon nga kwarto ara sa may salasala namon niya gamay. Ang iya problema bayaan siya kuno sang iyang nga live-in partner. Tungod kay may ara na kuno Mami Flor nga iban ang iyang live-in partner Mami Flor. Pila may dagan sa istorya kay di man ikanta istorya man Dito kag nag-close ang amon nga buot nga duha. Baw, kung mag-abot ko halin sa duty Mami Flor kag Kuya Hilandan, iya ko na ginahagad. Nay mamahaw ta, bo may sandwich sa bla, son may coke. Uyatan ko iya kamot Sos Mami Flor sugod sa tubla duway na ko katulog. Damay ko nanong sulod sa akon na tagipusoon. Nga daw bisan piyungon kung mga mata ko Mami Flor ang itsura na lang gininini makitaan ko. Tapos doon nasubuan ko bala Mami Flor, hindi kami magkitanay kada adlaw. Ti may lang kon pangadlawan ko, kay kung gabi magkitanay kami. Ti kung panggabihan ko Mami Flor, hindi gid kami magkitanay kay magadlaw, ma-duty man sa karinderya. Tapos ako matulog lang ko magadlaw Mami Flor. Ti ambot lang kay daw sugod sa to. Dito ko nakita ang pagbag-o ni Nini Mami Flor. Wala na siya kahibi. Kagsang ulihi nangaluyag na ko sa iya. Sinugot man ako ni Nini. Susperti na akong kalipay Mami Flor Kuya Hilanda daw sa ano ba lang sugton ka sang naluyagan mo nga bayi daw kalampay ba. Mami Flor kag Kuya Hil nagligad ang isa katuig. Isa hunta na yung katuig para dasig Nangin malipayon kami nga duwa. Samtang naga-live-in kami. Why man kami biyagin tagaan anak. Why ginagbusong snini Isa sa kagabi Mami Flor, dito gid ko nahayanghag. Tungod kay ang akon nga amigo, birthday niya, siling niya sa akon nya Meg. Dito ta may inom si mo kwarto kay sa akon kwarto, kagahod kay arada akon misis. Dito ta sinyo kwarto kay lapad-lapad man tos Nini malang da tawo tos Nini man dito ta pakadoon sa kay misis ko tinagsugot man ko Mami Flor relasyon siya man kami kay Nini dito kami mainom sa kwarto namon sa boarding house. Natingala ko Mami Flor ano nang ginakahig-kahig sang tiil sa akon amigo man. Ano naman? Samtang kakahig-kahig na Mami Flor. Why kanya gintanan niya, may flashlight ka dami, dala di bla. Tiga-siga to daw suga. Pero do arabe sa dalam Katrina dasok Mami Flor mo. Tigin flashlightan niya. Dito kagin hampak niya sa amigo ko. Nya na ano magkamigman. Siya no mig. Pantinis ako nasawa, may gari di ang pantis ako nasawa, may gari di. May relasyon garo ko sa kuno asawa mi kay. Di paano ka man may kabalo may kapanti na sang asawa mo. Areo, ngalan sang asawa ko kag Tuesday. Ginagamit ni Tuesday gid. Uy Mami Flor tuod gid bla. Tuod gid Mami Flor. May Tuesday kag ngalan sang asawa sang amigo ko. Sus dito kag daw magsinumbaganay kami kay ginapabangdan niya ko gani Mami Flor nga may relasyon kami kuno sang asawa niya. Nagsulod ditong asawa niya Mami Flor kag nagambal ano na kay nagkarambulan ako kami ko do nagkinuanay na kami. Ano na nya ulan tawan niya nagtraidor ka sa ako no ginagambal amigo ko. Nagtraidor ka sa ako no panty mo rin diaw. Sumiling bala na ang asawa ni isang amigo kong hala tuod na nadula ang panty ko sa halayan. Ay sus Mami Flor tuod gid man damo hindi lang inang mga panty mga pinggan kag ang mga kutsara Mami Flor sang mga boardmate na mo nagkaladula. Ay, pinangukay ito dito nila sa amon mga pagkabotang Mami Flor. Hala, ato to bala. Nakitaan gid Mami Flor. Ang mga pinggan ng kutsara to, sus ato to Mami Flor. Isa pagid sa to kaadlaw nga nagkibot ako sa iya. Nakaagi kami sa merkado.
Huwag man bala kami nagbakal, Mami Flor, pero nga may sibuyas Bombay sa siya bulsa. Ako nang isa sa natingarahan ko, Mami Flor mo. Dason, di kong kisabla, Mami Flor, di kikasyer to sa amon na karinderiya to. Kisabla, Mami Flor, na blang mga figurines na nga gagmay. Buat to pinang-bit-bit siya, Mami Flor. Mami Flor, amo ning problema ko subong. Tanan niya makita sang live-in partner ko ginakuha niya. Mami Flor, ano ni man? Buligi ko kuno ninyo. Bulagan ko bala ning asawa ko kay nagahambal man pod sa abi nga hindi yaman bala hungod. Kag kun anong makita niya masulod niya siya bulsa. Mami Flor, hindi man ni siling ginpabayaan ko siya. Buhong man siya sa pangayo iya sa akon, Mami Flor, pagwapa, mga bisti nga bag-o, kag iban pa. Ugaling kay ambot ko nga aamo ni, nahuya ko sa akon mga opod, gigitismis ko nila. Yung akon ko no live-in partner, kawatan. Sus kisa makapangutos ko bilang, Mami Flor, pero makahambal ba ako nga, hindi lang kay pasensya lang kay ti natural na nga kwa nila nga opinion nila kay to word gid man abi. Mami Flor, naluoy ko sa kay Nini. Hindi ko siya gusto bayaan. Pero paano ni? Anong imuon ko? Laygayin ninyo abi ako? Ako si John na, taga Negros Occidental. John, July, August. Anyway, Toto John. Imo istoryahon si Nini. Nga kung pwede lang, kung tatlo niya na nakagpungga niya, iya ka ugalingon. Yan. Hindi mo ni pag dulaon ang gugma mo saya. Sa halip, buligan mo na siya. Oo, buligan. Diriya ka kinanglan nga, diriya ka kinanglan eh. No? Diriya man kinanglan ang mga bulig sa iya. So, mo na. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM